Ang aton nga Christmas Parol Project ang nagapakita gid sang cohesiveness, sang unity sang Ilonggo under the leadership of Mayor Jerry Treñas. Ang public sector, ang private sector, ang very strong ang cooperation because ang initial target sang committee is to only put up 1,000 parols, but because of the overwhelming, sobra kadamo ang gusto magsuporta, masobra sa 1,500 parols, and this signifies the unity and the cooperation of the Ilonggo community. This project's main goal is to give cheers to the Iloilo community. And one last family's launch, the mayor asked me to spearhead the putting of parols because I have done this for him when he was the mayor years back. And so I think it's God-given, and through the mayor, I was able to give cheers. And we were able to, and I tapped my friends and my from the PCCI and the Zonta Club, and with this we will be able to give joy and cheers to the citizen of Iloilo. I think first and foremost is the preparation of how to start it, and secondly is the solicitation and collection, because it's really very hard to solicit from each companies. Because there are times you can meet different kind of people in there. And thirdly is the installation of the parols with the help of the city engineers because of the weather condition. We chose a parol that would symbolize hope and a bright future. It's the inclusive collaboration of the entire Iloilo community. In fact, we also tap the plazas, and the people that are in that area readily get involved, and even at their own expense. So the symbol, the color, is the meaning of it is the unity and diversity. Una bisyo pasalamat kami kay Rigid ginatag sa amon ang ini nga project, no. Pag dako gini nabulig sa amon ditanan. Kay ang tagsa ka mga PDL nga naka-obra diri maka-incomean. Ati siyempre nag-impact ini kay tungod may ginalingawan na kami kag may pangita kami sa sini nga pagi nga proyekto. Makabulig kami sa amon nga mga pamilya, sa amon mga upodre nga nagakananlan. Muna nga nakuwid ang amon ng impact sa amon diri. Kunara na kami sa guwa pilakad la kung makagwa kami, pwede makamigili ka pangita sing obra nga hindi lang sa malain kundi makaobra kami sang maayo gili nga ulobraon. Kay pagi sa ini nga proyekto do nakaano kami nga makapaminsan kami nga pagwa namon makaobra kami sang insakto na pagwa namon. Hindi na kami mag-obra pa sa mga hindi maayo nga bulot. Ang BJMP, dako gid ang pasalamat, no, sa Philippine Chamber of Commerce, especially gid sa leadership sa aton local government unit headed by Mayor Jerry Treñas sa pag-initiate sa sini nga project. Dako gid ini nga impact dahil ang mga preso naton or mga PDL naton, persons deprived of liberty, nagkaroon sila sang livelihood na which is makabulig gid sa ila kay siyempre pag-ari diri sila sa sulod, wala gid sila sang other source of income but to depend sa mga livelihood projects nga ari diri subong. So dako gid ini ang impacts, especially nga here comes Christmas, may mahatag man sila sa ila nga mga pamilya. Sa BJMP, ang fulfillment namon is because we have a mantra, changing lives, building a safer nation.